Sa Good Vibes, isa ka Bacolod no na sa karon isa sa mga highest paid nga chef sa Qatar. Wala niya man inigin eskwelahan, kagantanan resulta lang sa iya ningin experience sa pagluto samtang yara dito. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Wala magbinsar si Ana Lizelle Balyados nga ang paglantaw-lantaw lang sa iyasang iya subang nga bata nga si Joseph Jr. samtang nagaluto siya amo ang mangin rason kun nga isa na siya sa karon sa highest paid nga chef sa Middle East. 18 years old pa lang si Joseph sa nagpadulong siya sa Qatar. Dito nagatrabaho ang iya nga tiya, ginpasulod man siya sa isa ka restaurant. Ang tiya nagambal nga kanto kung ligurod dahil si Joey buligan ko sa ay. Pagambal na sa imo sa utod mo nga baka doon to nag-decide ka man yung okay? Oo. Kaya ito to siya kuan man kuya ka. Panatag ka man kay utod mo ra ko to. Mga bay. Eh ang kabataan sa utod mo bay 1 year old pa lang 2 years old sa ako naginbilin. Wala siya sa background sa pagluto. Electronics ang iyagin eskwelahan. Bit-bit niya lang pa Qatar ang iya pagkapursigido. Sa una niya nga trabaho, 7 man sa katuig nga naglawig tub-tub na kasaylo sa iban pagid nga mga local kag international restaurants. Nag-specialize sa Japanese fusion cuisine. Amat-amat nga nagsakang iya posisyon tub-tub nangin head chef. Kag subong, chef na siya sa isa naman ka London-based nga restaurant nga manug-open sa Qatar. Bisan ang iaamay nga si Joseph, wala man magpinsar nga mangin isa ka in-demand nga chef ang iya anak sa edad nga 34. Nakita mo na kada nang interes siya sang bata pa sa nga daw hilig-higin ni. Hilig ko magluto. Pero kung kisa why kami sudan kami na nagaluto. Siya ka matumatulog to? Oo, alang lang. Oo. Sa pagkambal niya malakat siya, wala ka man na pagduduwa ng amiran? Wala kay ligado man. Oo. Luluyag mga adventure ng bata. Oo. Ako yung sir nung nalipay lang ko sa kabataan ko. Nga mo na ho. Basta ang mo pangamuyo sa ila. Pangamuyo sa Ginoo. Sa dagang at ano. Ako na yung mga pansin. Salamat po lang sila nag-ibra sa mga inadik, mga amo na kada. Istorya ni Chef Joseph, pinakanatunan niya gid ang pagtrabaho sa iban nga pungsod amo ang pagkontrol sa iyang emosyon. Sado ka agresibo ang iban nga mga lahi pero ginapalabaan niya ang iyang pasensya. Siguro because I know how to control my emotions. You know what? In sa GCC, you know Arabic people, they are very strong personality. If mag-breakdown ka sa if you always react what they will throw at you, maguba ka lang in of the day. But if you know how to control your emotions, your actions, everything will be correctly. Everything will go to the flow. So, and end of the day, you will be relaxed and no stress. As long na kabalo ka sang tama ang ginahimo mo, you're always seeking advice from God na kung anong dapat mo yung that's it, sir. Si Chef nagaplano nga mag-put up sa iya kaugalingon man nga restaurant pero dito lang anay sa Qatar. Actually, sir, since nakabalo man ng proper management and how we deal with restaurant thing, I prefer na mas better dito lagi sa Qatar at least matutukan ko pala. Later on, maybe for good na, why not we will do something better, especially sa Bacolod. Na-feature naman si Chef Joseph sa isa ka online magazine. Siya man na pa-eskwela sa iya nga mga manghud. Subong, ginaproseso niya na naman ang mga dokumento para makagwa man sa Pilipinas ang iba niya nga mga utod. Sa subong, dito man nakabase ang iya nga pamilya. Para kay Chef, mas maayo nga hubin pa siya nakasugod sa pag-explore kay man kung may dapat kidman nga mga baguhon, may tiyempo pa para mapagwaan niya ang best version sang iya kaugalingon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.